Maayong adlaw sa tanan. Subo nga adlaw aton pagatun-an ang MTB MLE 1 Quarter 1 Week 1 Lesson 1 mga impormasyon na hanungod sa kaugalingon. Hibaloon, mahambal ang mga impormasyon na hanungod sa kaugalingon, mga eksperyensya, pamilya, hinuptanan, paborito nga pagkaon. Tinguhai, ihambal ang husto kag indi husto ang mga ginawing nga ginapakita sa laragway para makalikaw kita sa COVID-19 virus. Una nga numero, paglagaw sa lugar nga wala sang proteksyon kag social distancing. Husto bala ang ginapakita sang laragway? Ang sabat, indi husto. Sa ikaduha nga numero, pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar, husto or indi husto? Sa ikatatlo nga numero, pagpanghugas perme sang aton mga kamot. Sa ikaapat nga numero, paghampang sa pampubliko nga lugar nga wala sang may nagakaangot nga proteksyon. Ang sabat, indi husto. Sa ikalima nga numero, pagtiner sa sulod sang balay. Ang sabat, husto. Balikan, ihambal ang imo ngalan, edad kag ginaistaran. Ano ang ngalan mo? Ako si... Pila na ang edad mo? Nagaedad ako sang diin ka nagaistar. Nagaistar ako sa tukibon. Ihambal ang letra sang husto nga sabat. Ano ang ngalan mo? A. Ako si Avery Reyes. Bila na ang imo edad? C. Avery. B. Ako. Anom na ako katuig. Diin ka nagaistar? A. Banwa. B. Barangay. C. Nagaistar ako sa barangay Burgos, Cadiz City. Sa ano ka na nga halintang? A. Kinder. B. Ara na ako sa una nga halintang. Ara na ako sa una nga halintang. Importante bala nga mahibaluan ta ang impormasyon na hanungod sa aton kaugalingon? A. Oo. B. Hindi. C. Ambot. A. Oo. Usisaon, ipakilala ang imo kaugalingon. Ako si Ben Cruz. Isulat na ang husto nga sabat. Ara na ako ang bata nga nagpakilala. Mahilig ako magsaot. B. Ben. Ang paborito ko nga pagkaon amo ang utan kag isda. Tungod sa ako na hiwalo kag masadya. Sa ano na nga halintang si Ben? A. Una. B. Ikaduha. C. Ikatatlo. Una. Dumdumon. Ano ang mga importante nga mga impormasyon na hanungod sa imo kaugalingon? Importante nga mahibaluan naton ang mga impormasyon basa na istaran ang eskwelahan sa halintanan bilugan ang buot nga baba. Nagaedad siya sa tanong katuig sa istorya. Nasa una nga halintang si Carlo. Adlaw-adlaw nagabasa siya sa libro. Masadya ang ginikanan ni Carlo para sa iya. Ano nga pamatasan may ara siya? Tamaran, mapisan, palaaway. Ano ang iya ginabasa adlaw-adlaw? Libro, magasin, comics. Sino ang nalipay sa iya? Abyan, ginikanan. Kabay pa may natun-an kamo na hanungod sa aton nga leksyon. Mga importante nga impormasyon na hanungod sa kaugalingon.